Preparado na ang Commission on Elections Iloilo City para sa palaaboton nga filing sang Certificate of Candidacy o COC para sa 2025 midterm elections. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Mr. Jonathan Saino, Assistant Election 2 sang City Comelec, yagin pahayag nga yara na sa 90% nga preparado ang ila talatapan sa diin nagpatigay na sa sang orientation sa mga dapat obrahon sa adlaw sang filing. Dugong pa ni Saino, nakipagsapon naman sila sa Iloilo City Police Office kon ICPO para sa security plan agud mapasiguro ang kalinong kagkatawhay sa adlaw sang COC filing. Nahibaloan nga magasugod ang filing sang COC sa Oktubre 1 tubtob Oktubre 8. Ginalauman nga yara sa 50 ka mga kandidato ang mag-file sang ila COC suno sa Iloilo City Comelec Office. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyan para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.